Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa 61 tanan ka mga water refilling station sa Bacolod City, ang temporaryo ginpauntat sa pagbaligya sa inimnon nga tubig bangod wala sang permit. City Health Office nagapanugyan sa publiko nga siguraduhon nga may ara sang sanitary permit ang inyong ginakuhaan sang ilimnon nga tubig. Yaring report. Sa 142 ka mga water refilling station sa Bacolod nga gin-inspect sang Environmental Sanitation Division sa Bacolod City Health Office, 81 ang may mga permit, samtang 61 naman ang wala sa business kag sanitation permit. Sunod sa kay Jasmine Santiago, Sanitation Inspector 4, ang ini nga mga water refilling stations, ang temporaryo nga ginpauntat sa ilang pagbaligya sang ilimnon nga tubig, samtang nagaprocess pa sang ilang mga permit. Pero ang mga wala permit, on process naman sila. Kay nagasige naman sila, gasugod naman sila process. Sabong amat-amat na sila kadto diri sa amon to comply. Kung ka-process sila, ma'am, they have to stop the operation? Stop lang sana sila selling of the product nila sa water. Oo. For public consumption. Hindi lang anay pwede until na ma-comply nila ang tanan nga sanitary requirements. Regular ang pag-inspect sa Environmental Sanitation Division sa tanan nga mga kalan-an sa syudad sa Bacolod, kag sa sinigid lamang ilagagin isa-isa ang mga water refilling stations. Paandam sa City Health Office sa publiko nga siguraduhon nga may sanitation permit ang ginakuhaan sa ilimnon nga tubig, pareho sini kag siguraduhon man nga updated. Kung ako biga konsumo tubig, ang dapat nga supplier, ano dapat ang ara sa iya? Dapat si supplier, tas ang tubig, ang water refilling station ta, may sanitary permit to operate na siya, issued by City Health Office. Kay, once we issued sanitary permit to operate, nakakomply na siya na pa-examine niya ang tubig niya, to bacteriological analysis and physicochemical analysis. So once issued na siya sanitary permit, okay na siya to sell water sa public. Sining Setyembre, isa ka babae sa Bacolod City ang nagpositibo sa kolera. Ang kolera ang mahimong makuha nga balatian sa mahigko nga ilimnon nga tubig.